kapuso, nag-dissipate o kung natunaw na ang low pressure area sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Apang may isa pa ka LPA nga naghahana nga magsulod sa PAR sa masunod nga inadlaw. Ulihi nga nasiplatan ng LPA sa kalayoon nga 1,850 kilometers na sidlangan sang southeastern Luzon. Suno sa pag-asa, wala ginakakas ang tsansa sini nga mangin bagyo. Apang padayon nga nagalabot ang trough sa sini sa pila ka bahin sang pungsod. Padayon ang pagluntad sa habagat kag posible man ang thunderstorm sa iban pang bahin sang pungsod. Diri sa Western Visayas, base sa datos ng Metro Weather, may mga pag-ulan sa Aklan, Iloilo, Negros Provinces kag sa Capiz, kung sa din may heavy to intense rains nga maeksperiensyahan. Ang pila ka lugar sa nabiling nga bahin sang pungsod ang posible man nga makaeksperyensya sang pag-ulan, gani padayon nga mangin alerto.